PCO, yung may D3, mga butika. May family history ba na kamuusang diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, para mismo. DTX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagdumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami kidang akon pamatyal. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, Philippine Standard Time, alas 6:01. Ining oras sa lulong sa inyong Klinika Detox Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mayong gabi syudad kag probinsya sang Iloilo. Mayong gabi Western Visayas, mayong gabi Pilipinas. Mayong oras sa bilog nga kalibutan. Welcome sa D3 Bayo Evening Newscast. Domingo adlaw, Hunyo 8, 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita ka-K5, Enrico Tupa Surita Jr. Kag ako naman ang inyo alagad, ka-K5, Alira Alvarado Aping. Sa mga headlines nga ginadulong sa kaluwan sang D3 Bayo na himo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga balik ng lanat o bukig sipon, magtumar sang D3 Bayo sang Klinika de Alternatibum Medicinal Wellness Center. Kakaron sa aton mga headlines. Sa balita lokal, Iloilo City Mayor Jerry Petrañas nakahanda makigsapol kaupod ang kampo sang mga baronda. Lalaki nga nagsulod sa hindi iya balay kag ginaaligar ng hurikap sang hindi iya asawa. Ginlabo sang bana sa Banwa sang Concepcion. Santa Barbara Municipal Police Station hindi pa matumod kung may naga-drug race sa National Highway sa nasambit nga Banwa. Querido, wala madakpan sang bana nga siman sang iya karelasyon, apang nadakpan sa buy-bust operation. Sa balita national, Department of Education ginalauman maglabot sa 27 milyones ka mga estudyante ang magapa-enroll para sa school year 2025-2026. 50% sang pamilya nga Pinoy ginakabig ang ila kaugalingon nga pigado suno sa survey. Sa balita international, travel ban sang US nagapakita sang deep hostility sa mga Iranian kag Muslim suno sa Iran. Sa balitang sports, San Miguel Beermen sigurado na sa ikaduha nga pwesto matapos lutuson ang rain or shine Elasto Painter. Sa balita entertainment, ang Jakra Jutatipa nagapabilin nga CEO sang Miss Universe Organization. Alas 6 sa batian ang aton suning nga mga headlines. Kakaroon sa detalye na sa atong mga balita, una kita sa balita lokal. Balitang lokal. Ang mga balita lokal nga inyo mabatian na dulong sa inyo sang Klinika Ditex 500 The Superior Antioxidant. Nakahanda si Iloilo City Mayor Jerry Petrañas nga makigsapol sa kampo sa mga baronda para sa ngalan sang unity kag paraman sa syudad sang Iloilo. Suno sa alkalde kon para sa kayuhan sang syudad sang Iloilo, nakahanda ining ipaiway ang ila personal nga bugal para malabot ang paghiliusa sa bugos nga syudad. Dugang panitranya sa gapakita lamang ini nga sinsiro ang ila kampo nga makig-uliay sa kampo sa mga baronda matapos ang ginhiwat nga eleksyon. Madomduman ang mainit ang pagsumpakanay sang duha ka kampo sa tilikdan nga midterm election. Sa dugang nga balitang lokal, pilason ang lalaki matapos ginaaligar nga nagsulod sa balay sang mag-asawa sa barangay Plandico, Concepcion, Iloilo, pasado alas 4 sang kaagahon, Hunyo 8, 2025. Ang lalaki ang ginkilala kay alias Ryan, 42 anyos, kaginapahayag ginlabo ni alias Eduardo, 76
76 anyos, may asawa kag residente sang nasambit nga barangay. Sa interview kay Police Staff Sergeant Edward Magluyan, investigator on case sang Concepcion Municipal Police Station, iya ginpahayag nga nagsulod si alias Ryan sa balay sang mag-asawa sa diin gulpi sinigin hurikap, gindumog kag ginhalukan ang asawa ni alias Eduardo. Dugang pa, nakakuha sang tiyempo ang asawa kag intiklod si Ryan. Sa diin siya ang nagsinggitan kag nakapangayo sang bulig sa iya bana kag mga kabataan kung sa diin gulpi inigin labo ni Eduardo bangod mayara ini sang binangon nga naingod sa ila tululugan. Nahibaluan nga yara sa idalom sang impluwensya sang makahulubog nga ilimnon si alias Ryan. Gilayon nga gindala sa Sara District Hospital si Ryan kag sa karon nakahunong na sa Concepcion MPS. Samtang si alias Eduardo ang ginakupman sa kapulisan bangod sa ginaaligar pagpanglabo. Disidido nga magpasaka sang kaso ang pamilya sa mag-asawa bato kay Ryan bangod sa plano nga pagpanghimulos. Alas 6:09. Sa Biak nga bahin patay ang grade 7 student nga babayi kay pilaso naman ang lola sa matapos ng kuryente sa barangay Takuyong Norte, Leon, Iloilo. Alas 8:30 sang aga, Hunyo 8. Sa inisyang investigasyon, nagalakat ang maglola gikan sila daan nga balay. Padulong sila bag-o nga farmhouse na natabo ang insidente. Base sa report, aksidente nga nauyatan ni alias Lina, 59 anyos, nagawayway nga electrical wire, rason nga kuryente ni. Gimbuliga naman sa minor de edad ang iya lola, apan nadalag naman ni kag siya ang natamaan. Samtang gindala sa Alyusan District Hospital sa Limudyan mabiktima, apang ginbawian sa kabuhi ang minor de edad alas 9:50 sang aga. Sa dugang nga balitang lokal, ginpatigayon sang grupo halin sa Department of Health, Department of Agriculture, Philippine National Police upod ang representante sang World Health Organization ang isa ka re-evaluation sa rabies-free nga estado sang Gigantes Islands sang Hunyo 3 tubtob Hunyo 6, 2025. Ila gintutukan ang mga importante nga bahin sang kampanya kontra rabies, kaangay sang kadamuon sang mga sapat nga nabakunahan, pagmonitor kag report sang kaso sang rabies, pagpasangkad sang partisipasyon sa komunidad kag plano para sa padayon nga pagprotektar sa komunidad sa masunod nga duha ka tuig. Base sa result, 4 ka barangay sa Gigantes Island ang napamatud-an nga rabies-free sa gihapon. Bilang pasalamat sa pagkilala sa ila kabudlay, ang kada barangay nga nakasostiner sang rabies-free status sa diin makabaton sang 50,000 nga insentibo matapos ang assessment. Ang sininga aktibidad, isa ka importante nga tikang sa padayon nga pagpanguna sang isla sa kampanya Batok sa Rabies. Alas 6:11. Sa piyak nga bahin, hindi pa matumod sang Santa Barbara Municipal Police Station kung may drug race nga nagakatabo sa National Highway nga ila na sakupan. Ini ang pahayag ni Police Lieutenant Zoe Solitario, ang Deputy Chief of Police sa among estasyon. Sulo kay Solitario, may mga reklamo siya nga nabaton gikan sa pila ka residente nga nagakadisturbo ang ila katulugon. Bangod sa kinaligar, may nagapakarirang motorsiklo sa dalanon. May mga anggulo nga ginalantaw ang kapulisan kaangay sa iban sa lakyan nga modified ang muffler rason nga masalaan nini kung kaisang motorsiklo. Ikadua naman amo ang motorsiklo nga modified man ang muffler. Ilabi na kon magtilingob ang palabay rason sa pagtugas ang gahod kag disturbo sa mapumuluyo. Samtang wala naman gadula sa kapulisan ang pagbantay kapag imbestigar sa ginaaligar drug race. Sa piyak kabahin, nag-koordinar man ang Santa Barbara Municipal Police Station sa kapulisan sa Pavia tuoy sinasabit man nga reklamo. Sa nagakaangot nga balitang lokal, nagapanawagan ang Santa Barbara Municipal Police Station sa tanan nga motorcycle riders nga maghatag sang konsiderasyon sa tion sang tigpalahuway, ilabi na kung gabi kag kaagahon. Ini matapos nagreklamo ang pila ka mga residente nga nagapuyo malapit sa National Highway sang among nga banwa nga nagakadisturbo ang ila katulugon bangod sa tuman kagahod sang tambutso sa mga motorsiklo. Sa interview kay Police Lieutenant Zoe Solitario, Deputy Chief of Police, ginpahayag sini nga hindi kuntani magtugas ang disturbo sa iban nga mga tawo ang mga riders. Nagpaandaman si Solitario nga lagson sang kapulisan ang iban nga riders nga maglapas sang kasuguan sa dalanon kag sa pagmaneho.
Sa pihak nga bahin may nagabantay nga police patrol sa National Highway, partikular na sa Bangga Dama, agud magbantay sa seguridad sang publiko. Sa piyak nga bahin, wala madakpan sang bana sang iya karelasyon. Ang isa ka krido apan nadakpan gid ini sa bypass operation ngaging kasa sa barangay Rima Rizal sa distrito sang City Proper pasado alas 12 sang Hunyo 8 tuig 2025. Ginkilang subject kay alias Robert, 37 anyos, isa ka helper kag residente sang barangay San Isidro La Paz. Gipahayag ni Robert na 3 na ini ka bulan nga may patagong relasyon sa iya ama kag palangga niya ini sa diin wala kay balo ang bana sa iya relasyon bago nagaobra ini bilang seaman. Dugang pa niya may live-in partner man siya nga 7 na katuig kag mas pinalangga niya ini kung ikumparar siya ama. Na-recover sa paginakop sang subject ang 8 ka mga gramos sa ginapatihan shabu nga may market value nga 54,400 pesos. Naibaluan niya minado ini nga nagausar sang iliga nga duga kag sang ulihi nagausar man kag ang uli sini amo nga usar ang kainalang sang aga. Sa uli nga balitang lokal, arestado sa drug buy-bust operation ang taga-distrito sang Arevalo sa barangay Santa Rosa, Laguna, Gimbal, kagabi Hunyo 7, 2025. Ang subject amo si alias John, 34 anyos, kag residente sa barangay Santa Filomena, Arevalo, Iloilo City. Base sa Gimbal Municipal Police Station, nabakla ng subject sang isa ka plastic sachet sang suspected shabu gamit ang 1,400 nga buy-bust money. Na-recover sa iya paghinakop ang 4.5 grams nga ginabanta mayara sang 30,400 nga market value. Sa karon yara sa kustodiya sa nasambit nga police station ang subject nga magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Act of 2002. Alas 6:15 na batian ang detalye sa balita lokal kagaron sa ilwan nato detalye sa balita nasyonal. Balitang Nasyonal. Ang mga balita nasyonal nga inyo mabatian na dulong sa inyo sang may tisik. Kung gusto mo healthy, inom ikaw sang may tisik. Ginalauman nga magalabot sa 27 ka milyon nga mga estudyante gikan sa preschool tubtob senior high school ang maga-enroll para sa school year 2025-2026 sunod sa Department of Education. Sunod kay Assistant Secretary Jocelyn Andaya, padayon ginahatag sa ahensya ang kakulangan sa mga hulot klasihan sa tunga sa pagdamo sa mga estudyante. Nagakinanglan sang 165,000 ka mga classroom sa pampubliko nga sistema sa edukasyon nga may katuyuan mahatag ini sang DepEd pamaagi sa public-private partnership. Samtang magapatigayon man ang DepEd sang Uplan Balik Eskwela, lakip na ang Brigada Eskwela humalin sa Hunyo 9, tubtob Hunyo 13. Sa dugang nga balitang nasyonal, naka-record ang Pilipinas sang bulan sang Abril sa pagsaka sa numero sa mga wala sang trabaho. Sunod sa Philippine Statistics Authority, naglabot sa 2.06 nga milyon nga Pilipino ang wala sang trabaho. Ini ang yara sa 4.1% o kun mas mataas nga na-record sang Marso nga mayara lang sang 3.9%. Na-record man sa PSA ang 48.67 ka milyon nga Pinoy nga may trabaho sang Abril 2025 o kun 95.9 employment rate. May mas manubo ini sa na-record sang bulan sang Marso nga mayara lang sang 96.1%. Samtang tunga sang mga pamilya nga Pinoy, ang ginakabig ang ila kaugalingon nga pigado sandig sa Social Weather Station o kon SWS survey kag ipatigayon sang Abril 23 tubtob 28 tuig 2025. Suno sa CSWS, ang score ang 5 ka puntos nga mas manubo kung ipaanggid sa ginpatigayon nga survey sang Abril 11 tubtob 15 tuig 2025. Ang self-rated poverty ang mas mataas sa Visayas ngayara sa 67% kag ang manubo naman amo ang sa Metro Manila sa 33%. Samtang 8% sa mga Filipino families ang report ang ila kaugalingon nga borderline o kon sa tunga sang pigado kag hindi pigado kag 42% naman ang nagpahayag hindi sila pigado.
Sa ulihing nga balitang nasyonal, ginhatag na sa Pilipinas ang visa-free entry para sa mga turista gikan sa India. Ini ang bilang kabahin sang tikang sang gobyerno nga mas pabaskugon ang turismo kag padalumon ang relasyon sa tunga sang duha ka pungsod. Humalin sini nga Domingo, Hunyo 8, pahanugutan na ang mga turista nga Indian nga magpabilin sa pungsod nga wala sang visa sa sulod sang 14 ka adlaw o kun duwa ka semana suno sa Department of Foreign Affairs. Hingyoon sa mga turista nga irepresentar ang ila valid passport sang wala naganubo sa 6 ka bulan o kun masobra pa ang ila pagpabilin, confirmed hotel booking, proof of financial capacity kag ticket pabalik o kun padulong sa masunod nga destinasyon. Alas 6:18, nabatian ang detalye sa Balita Nasyonal, kagkaroon sa ilo nato detalye sa Balita Internasyonal. Balita International. Ang mga balita internasyonal nga inyo mabatian, ginadulong sa inyo sang Klinika Ditex sa Beauty Soap. Para sa mabis, maputi sa nga panit, magamit kita sa Klinika Ditex Beauty Soap. Sa ato sa panit, sa ato sa nga pagpaligo, kag pagpanghamoy, mga kakifay. Nagapakita sang deep hostility sa Iranians kag Muslims ang travel ban US President Donald Trump. Sa mapungsod lakip na ang Iran sulo sa tiran sandig sa isa ka senior foreign ministry official sa post ni sa X. Ginkondiraman sang Iran ang bag-o nga sanksyon gipatuman sang United States kung sa diin target ang masobra 30 ka mga individual. Kung madumduman 12 ka mapungsod ang nalakip sa travel ban sang US, amo ang Afghanistan, Myanmar, Chad, Congo Republic, Equatorial Guinea, Eritrea, Haiti, Iran, Libya, Somalia, Sudan kag Yemen. Sulok kay Trump ang inigatikang ang makaprotekta sa pungsod batok sa foreign terorista. Sa ulihing nga balitang internasyonal, ginigo sa major internet outrage ang North Korea nga nagdugay sang pila ka oras sang Sabado kung sa diin hindi ma-access ang koneksyon sa government websites kag official news services online. Hindi man klaro kung ano ang gintunaan sang outrage. Apang ginapahayag nga mahimo internal cause ini kag hindi cyber attack bangod ang koneksyon via China kag Russia ang apektado. Kung matandaan, ang North Korea ang isa sa ginatawag world's most strictly controlled internet systems, including access to any form of online communication. Ang publiko ang may access lang sa internet nga ginaset up sang gobyerno kag hindi konektado sa wider global network. Alas 6:20 na batian ng detalye sa Balita Internasyonal. Kagkaroon sa ilo nato detalye sa balita sa patag sang sports. Balitang Sports. Ang balita sa patag sang sports ginadulong sa inyo sang Klinika Deo Fresh. Para protektado kita 48 oras against sa ato singa body odor, kag hindi kita magbaho bayabas, magamit sang Klinika Deo Fresh sa ato siring nga mga ilok. Sigurado na ang ikaduwa nga pwesto para sa San Miguel Beermen matapos utuson ang Rain or Shine Elasto Painters sa score nga 120-111 kaginiwat sa Cagayan de Oro Convention Center. Ginpangunahan ni si J. Perez ang kadalagaan sang Beermen nga may 33 ka puntos, 8 ka rebounds kag 7 ka mga assist. Score man si Don Troliano nga may 24 ka puntos para sa kadalagaan sang Beermen. Samtang sa lutos nga Painters, ginpangunahan ini ni Andre Karakot nga may 24 ka puntos kag Adrian Nucom nga may 22 ka puntos. Sa subong na sang 7-2 win-loss record ang Beermen kada pangadua sa pwesto. Nanaog naman sa pang-anong nga pwesto ang Painters nga may 6-2 win-loss record sa nagigapos nga Philippine Basketball Association Season 49 All Filipino Cup. Alas 6:22 sa batian ng detalye sa balita sa patag sang sports. Kagkaroon sa lahat ng detalye sa Balita Entertainment. Balitang Entertainment.
Para naman sa balitang entertainment, nagapabilin nga Chief Executive Officer sa Miss Universe Organization, si Ann Jakra Hutatep, suno sa statement nga ginpagwasang organisasyon sang Sabado, Hunyo 7. Gindinay sang Miss Universe Organization ang mga reports nga nagawa angot sa pagpanaog ni Ann sa pwesto kag ginpahayag nga wala sang pagbago sa mga tawo kag posisyon sa amo nga organisasyon. Nagpanugya naman ang nasambit nga organisasyon sa publiko nga magpatigid lamang sa mga eksklusibo, verified kag opisyal nila nga communication channels para sa mga para sa mga insakto nga impormasyon. Mayong gabigig kay Ma'am Bings PSG, kay Obregon Tolentino, kay Sir Hodlo Montana, kay John Paul Tagua. Good evening man sa pamilya Hentoleo, Alejandro kag Ramirez family. Sa may barangay Manyakabak, Kaniway, ang pagpanamyaw haling kay Sir Wells Hentoleo. Kag subong kay Ma'am Nadlin Siautong sa may sudad sang Pasig. Kag subong man kay kita Rosalinda Falalis ni Quinto, pamilya Falalis sa may Santa Cruz, Arevalo, nga gamonitor gid sa ato sani nga pagbalita. Kag amo yan to mga K5 ang kabugusan nga pagbalita nga gindulong sa inyo sang D3 Bayo Evening Newscast. Domingong adlaw, Hunyo 8, 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Mayong gabi man kay Sir John Siging Panagituon. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita.